Sa iban pang balita sa hinampang sa tennis naman, nagtakop sa round of 32 ang kampanya ni Eala sa 2026 Bad Homburg Open sa Germany. Matapos ginluto sila ni former world number 12 Elise Mertens sa Belgium sa scoring ng 6-3, 6-3. Antes nga hampang, nagbalik ang 21 anyos nga Pinay tennis star sa top 30 ng WTA rankings. 5 kapwestong ginsaka ni Eala pagkanto sa number 30 matapos iya kampanya sa WTA 500 Berlin Open sa di ng kalabot ini sa semifinals. Duha ka top 10 players ang ginutos ni Eala sa Berlin nga mo sanday world number 2 Elena Rybakina kag world number 8 Elina Svitolina sa back-to-back matches. Antes ini naluto sa semis kay Czech powerhouse Linda Noskova nga among nangindalayon nga kampyon sa tournament. Ang pinakamataas nga rank ni Eala mo ika-29 sa WTA nga nalabot sini sa Marso.